Salamat sa time. Ma'am Angeline, what was the latest subong nga update? Bali kintamang imo ang imo apelyido, ma'am, no? Hincha. Kintya. Apa. Kintya. Okay, sorry. Ma'am Angeline, bali ano ma'am ang pinaka-latest subong nga advisory kag monitoring naton sa activity sa bulkan? Okay, sir. So, ang Canlaon Volcano remains at alert level 2 Mm. sa subong nga adlaw. In our 24-hour observation, naka-monitor kita sang 7 ka volcanic earthquakes. Mm. May gina-release gyapon nga plume ang aton nga bulkan. Okay. Naga-range siya from 50 to 100 meters ang iya nga kataason. Taas ba? And sa hapon may na-measure pa kita nga 3,431 tons per day na SO2 emissions sa aton nga volcano or sulfur dioxide emissions sa aton nga volcano. Okay. Ang aton nga volcan remains inflated as sa subong, sir. So, kaya kita naka-maintain sa alert level 2. So ining inflation nga ginambal mo, daw nagahubag siya abi kung ibutang ta sa tao ni no may ara siyang porsyon pa da niya sulod sang bulkan nga anytime basi pwede ina nga mag trigger no sa pag baskog pagin sa activity sa bulkan. So, sir, no, ang ground deformation nga aton nga na-monitor sa aton nga vulkan, although very, lang siya, no, gradual ang iya nga pag-increase lang since 2022, na-monitor na naton nga may kumbaga may pagbag sa aton nga volcano. So, we were at alert level 1 that time, no? Yes. Since 2020 actually, ara naman kita siya sa alert level 1. So, ang increase ng aton nga ground deformation is actually very gradual man siya kag in millimeters ang aton nga mga na-measure nga nga mga changes kumbaga. But then ang indicator man lang sila may naga-drive nga pressure sa aton nga bulkan kung nga man nagabaga ang iya nga Okay. Oy. Halin na siya sa ng ang magma sa dalunggid sang bulkan. So kung may gagwa nga gas, especially subong kay mataas ang level sang gas nga na-monitor naton. So this is an indicator nga mataas pagid ang nga mataas pa sa subong ang activity sang aton nga bulkan. Okay. That's why hindi pa kita makapanaog to alert level 1. So sa subong kumbaga sustained gyapon ang aton activity. Yes. So kahapon I don't know kung dira sa inyo Sir Carlota, may mga areas diyan ang ara na lakip sa permanent danger zone kay ang La Castellana kahapon to halos sa mga residente nga nagkasulod sa permanent danger zone ginpangdala na sa Banwamo mo nagani nga nagdamo na dito ang mga pumuluyo kun mga evacuees. Dira sa inyo ma'am may ideya kamo kung ano ang update sa Carlota? So far, sir, no, ang nakan natin is wala man dabi sang tao sa sulod man sang 4 kilometer wala na. Danger zone. Okay. Ang aton, ang ila, actually nga ginkuan is that within the 4 to 6 kilometers, okay, may mga pamalay dito, may mga ga-register dito. So, they conducted ang evacuation that time during the eruption. Ang sa La Castellana, David, sir, may mga areas kita dito nila binagid ang affected balasang Lahar. So, okay. Oo. They conducted evacuation sa mga areas nga naapektuhan sa Lahar because sa subong kumbaga very ang rain, sir, no? Lang crucial dabi ang ulan sa Lahar kay syempre
ang pag-ulan, kumbaga ang mga deposits, mga volcanic deposits na nagsettle sa delisbis, sa kilid ng bulkan, sa mataas na parte ng bulkan, na-wash out siya. So, kung ang mga erodible materials, kuha naman siya, makapapanaog naman siya. So, in the long run naman, sir, madula man ang Volcanic mud flow. Oo. Pero subong ang ining deposit nga ginahambal, damo pa ni sa babaw tumam sa kuan gisang bulkan. So, kung may ara pagyapon, sir, nga mga deposits, makita man natin siya sa ng tubig na naghahalo sa mga sa mga streams naton. Kay may halo pa siya nga volcanic deposits or may mga ashes pa siya nga halo. So, kung may ara pagyapon nga presence, so may manotice gyapon naton nga may ara kita nga mga sediments nga gaupod sa tubig. Okay. Pero ini ma'am ang nakita ninyo na talupangdan nga gina-emit sa bulkan o kung ginapagwa niya nga mga flume, nano ini may dala ni siya abog yapon way na. So, depende siya dabi sir no kung ano kabaskugon ang iya nga degasing. So at some okay. sir, kung for example, medyo baskog ang iya nga pagdegas, so pwede nga may maupod nga ash. So, kung may ara, usually manotice sa mga lugar nga malapit gid sa bulkan, no? Like, there is may mga, usually nag-report sa aman is mga sa Gintugdan area, yan, may mga silver stench pa sila nga na simutan, kita may mga minor ash falls pa. So, this mga kwan, it could be because of mabaskog pa ang iyang nga mga gas. So dira sa inyo pasalamat kita gani kay may ara na sa mga gadgets kag mga equipment sa ginagamit kita, although nga hindi pa gid amon ka-advance kay ti ang paglupok sa bulkan niya kag earthquake ni hindi mo ni ma-wifi gyapon sa mga measures kag maka forecast nga mo ni oras kasi magluntad mo no amo pa nang mabudlay nga advancement nga siguro sa technology nga kinahanglan i-develop as part of the evolution no. Pero ti budlay sing una gani nga tiempo yang ginahambal nga basta gani magpananaog ni mga kasapatan nalin sa bukid to patimaan nga may ara sa nagkatabo nga hindi mayo nga hindi normal ang sitwasyon ka bulkan. Pero subong with our monitoring gadgets and equipments, at least maghatag kita proper guidance sa mga pumuluyo tamam dira sa PBOX. Yes, correct na siya sir no. Kumbaga ang may kwan gyapon no, although ang phreatic activity sir can occur without warning. Okay. Pero kinakwan na natin kay mataas ang activities ng ating volcano, and we can monitor that based on our monitoring parameters. Mataas ang mga monitoring parameters na gina-measure natin. That's why may ara kitang alert level scheme. So ang base diri sa alert level scheme naton, although hindi naton mambal kung saan ugid ma-occur ang eruption, pero ginakuan na natin nga maghanda ang tao kay sa amo nga level sa subong na kinahanglan na natin mag-prepare for syempre mag-prepare kita for our worst case. Better to prepare for the worst, di ba, sir? Gani. Amo nang pinaka-importante nga may ara na sang plano nga daan kung in kaso mag-worst ang sitwasyon, may mga hinimuon ng preparasyon ang tagsa ka LGU kag tanan dira nga mga government agencies concerned nga makabulig. Anyway, ma'am, to end up sa aton nga pagpangalagad karon nga morning kag interview, ang imo na lang siguro liwat public advisory sa aton sining mga pumuluyo. Yes sir no. So we remain at alert level 2, and aton nga at this alert level nga moderate ang aton nga volcanic unrest. It prohibits the entry within the 4-kilometer permanent danger zone kay sa danger sa nga pwede matuga just in case there would be phreatic eruptions na matabo, sir.
And also, matipika sa aton nga kay aton nga na mga LGUs ang mas nakabalik sila kung paano mag-responde para sa aton. Ma'am Angeline, salamat ki sa time. God bless. Halong kamo dira sa taga Fibox. Salamat ki sa time. Salamat, sir. Good morning. Action Hotline. Ayos ang update karon sa probinsya